Gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dev nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, 52 anyos nga lalaki ginlutang sa sulod mismo sa iyabuluyan, patay. Ginaligar pagsulod sang armado nga grupo sa balay sang duha ka barangay kagawad sa Hinigaraan, padayon ginaimbestigahan. Sa balita nasyonal, network repairs sa mga telcos kag internet providers ginpauntat sang NTC. 24 ka banwa kag 4 ka syudad sa Pilipinas ginpaydalom sa Comelec Control. Maayong aga Bacolod, maayong aga balugawahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Sabado, Mayo 7, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Eden Abos. kag Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal pagkarapos lamang sini. Good morning mga ka-aksyon. Welcome diri sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1, 2 days to go before sa aton nga eleksyon sa Mayo 9. May 7 na kita eh. Daw ang akong nga ginawa, daw din nila halin sa dughano. Amo na? Oo. Kandidata? Kandidato. Pamilya sa kandidata? Daw nakulbahan ka wala. Yes, amo gina action boy, amo ko na gani Ano ay han? Makapaminsar ka ba sang sang Mayo 9 election. Ano ay han ang kahimtangan? Ano ay han ang mangin Resulta. Ano ay han sa Dun, Mayo dun, 10 ano ay han? No? Sige lang basta kita ya nga mga butante, buto kita sa aton kandidato. Tatantanan ng kwan ha, tapos na ha. Ako gadali na ko tapos na. So, medyo kalma na kita. Ang ibang ngambal nga, tapusan na na election kaya ang mga abyan ko na mga binunan na yun. Kabay pa magbinali, kailangan inyo nga mga relasyon. Relationship, yes. Ang kandidato ya, sige pa ngayo buto, kamo ya, sige kamo pangangita kontra. Oo, gani man. Ay, kabad. Ang ibang kita ko sa mga Facebook, kaya nga mga post na muna, doon hindi na mabalik ang ilang relasyon. Ay, kasad. Tungkol sa habuyanay, blasang mga akusasyon, habuyanay sa mga below the belt. So daw hindi na may ara ko mga may sample sina. Hindi na mabalik ang relasyon. Sige lang. Sige lang. Basta kita kalma lang gyapon kakabay pa mangin matawhay ining aton nga eleksyon sa Mayo 9. Yes. Pero ang Aksyon Radio madulong kita sa inyo sang live coverage sang Special coverage sang 24 kaganapan. hours coverage. Kaganapan, di lang 24 hours, sobra pa ni 24 hours. Yes. Oo, nabutan ako na nagpakita ko nito folding bed ba lang. Kuan nga nabutan ko sa sa Para hunay-hunay. Oo, lingkod ko di mo kaplastar pagka nang may marat na po, way jutay lang mo. Sa balik naman, muna bla. Kaya hindi ka lang mapuli. Dire ka na lang. Ha? Hindi ka na lang mapuli. Ikaw, dire ka na lang. Ako yung pwede ko yung kapuli. Hindi mo kayo papuli yun. Hindi kayo marang. Anytime mo tawagong kari ka. Ay, amo na. Oo. Sige, Balo ka mo kita sina mo ng on-call. Hindi pwede ka lagaw-lagaw ko yung danay. Aga, kasi SM. Pa, sim ko yung danay. Ako yung daan, ko yan ng idasok ginaya basta mga oras ng lagaw. Ikaw ang na saya. Pagtawag mo yara, ako dayon niya mo. Ilapit naman daw. Basta galagaw ka. Paliwaliwa, danay. Isa gani, ginapangita. Ako din to siya man. Ito gali siya sa kwan.
sa suba sa bago. Alabongga. Wala pa ko ito kalambot. Anyways, before anything else, Action Boy, I would like to greet a happy birthday to you. Ay, kama. Karon ko lang isugpunan ang kanta ko nga. Happy birthday, Kagawad Ems Aboso. Yes, happy birthday. Happy 50 plus birthday. Wow. Masiling ko kanilin ko, hindi ko lang pag-i-mention ang age. I-mention yun. Age is just a number. It doesn't look her. She doesn't look like her age. Like her age. Mas kwan siya eh. Hindi mo mabalaan si Ems kung pila ang edad gid eh. So, no. Ikaw, hindi mo nabalaan ta kay edad mo yan eh. Wow. Thank you, Gida. Pag-birthday ko, hindi ko nakalambot naman si Ibin. 40 ba? Akala, At least, hindi ko na may labtik. Hindi akong birthday. Ay, hindi ka mo birthday. Happy birthday, Mami Ems. Yes, karoon na siya kantahan on air. Yes. Standby kita sa aton mga balita lokal. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Sa detalye na sa ato nagabanguna ang mga balita lokal, ginluthang sa sulod mismo sa Iyapuluyan ang isa ka 52 anyos nga amay sa sitio Malipayon, Barangay San Jose, siyudad sa Sipalay, mga alas 11 ang takna sang naligan nga gabi. Ang biktima gingilala kay Raimundo Villanueva, kag pumuluyo sa muman nga barangay. Ginapahayag ni Police Major James Latayon, ang hepe ng Sipalay PNP, una nga nagpanuktok ang 8 ka mga suspetsado kanang pakilala nga mga katapos ang Philippine Army. Apang ginambalan sila ni Villanueva nga buwas na lang nga bangod gabi na. Suno pa kay Latayon, bangod dula sila ginpasulod, ginpuwersa nila nga buksan ang portahan, kag ginduthang ang biktima tubtub nga napatay. Suno pa sa hepe, ginpang-ukay sa mga suspetsado ang kagamitan sang biktima para pangitan ng armas nga carbine sang biktima pang wala nibaluan kung nadala ini. Ang mga suspetsado nakasuksok sang fatigue nga shorts, green nga bayo, nakatabon ang nawong, kag malagba, kung may malagba, kag iban pangasay sang armas luthang. Ginausisa sa otoridad kung may kangtanan si Villanueva sa Villanueva Robbery Group. Sa karon, hindi pa gid maestablisar ang motibo kag anggulo sa kamo nga krimen. May koordinasyon na ang Philippine Army sa Philippine National Police sa tutukan ng report nga isa ka 52 anyos nga lalaki sa syudad sa Sipalay nga naligar ginsulod sa Yabalay sa armado nga mga tao nga nagpakilala nga katapos ang Army. Sa interview section firing line ginpahayag ng 303rd Infantry Brigade Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte nga may direktiba na ini sa 15th Infantry Battalion agud usisaon ang natabo. Palayag pa ni Pasaporte nakatutok ang Army sa area kag road security kag imposible ini nga mahimo sang tropa bangon nagapakig-angot sa lokal nga pulis kumayara sa operasyon kaangay sa pagserbe sang warrant of arrest. Sa ibang paraton nga balita lokal, ginpahayag ni Hinigaran Police Station Chief Police Captain Ryan Villasario nga nagapadayon sa karon ang ilang investigasyon angot sa ginaparangat nga reklamo sang duha ka mga barangay kagawad sa mga banwa matapos ginaligar ginsulod sa mga armado nga grupo. Sa interview section hotline, ginpahayag ni Villasario nga sa ila pinakaulihing investigasyon, nakakuha sila sang kopya sang CCTV footage sa akto nga pagsulod sa mga armado nga grupo sa nasabit nga puluyan sang mga kagawad. Suno kay Villasario, base man sa pahayag sa mga kagawad, ginsulod sila sa mga armado kay pangitaan sa gidaligar election money. Dugang pa ni Villasario, hindi pa makabig nga election-related incident ang natabo sa mga kagawad. Bangon aligasyon pa lamang ang pagpangita sa ila sang ginaligar election money kag wala pa sang ebidensya. Sa Revoluan, Mayo 4 sang gabi, sang insulod sa ila puluyan, sanday kagawad Marcaino Dizon, 54 anyos, kagawad Jose Froilan, lunsay residente sang sitio San Manuel sa Barangay 1, Banwa sang Hinigaran. Yes sir, no, as of now, no, unidentified pagidang ato na aton mga suspect, pero may latest kami nga nakuha naton sang CCTV footage ang mga ginagamit nilang vehicle.
Sa iban pa nga balita lokal, nakilala na lalaki nga nasapuan sa Taytay, nagligad nga aga nga nagahigda kag may dugo sa ulo sa barangay Gargato, Banawas ng Hinigaran. Ang nasapuan ginkilala kay Romeo Pacheco, 55 anyos, mangunguma kag residente sa sitio Kasipsipan, barangay Hilamunan, siyudad sang Cabancalan. Nagkilala kay Pacheco amo si Lovely Seridia nga sadto iya ginatrabahuan kag intiniran sa sulod sang anong katuig. Sa karon nagapadayon pa investigasyon sang kapulisan agud may balaan kon ano matuod nga natabo kay Pacheco antes pa ini nakit-an nga wala na sang kabuhi. Nabawian naman sang kahita ay isa ka babae nga suspetsado sa pagkuot sang bag sa isa ka senior citizen sa VIP store, Barangay Poblasyon, siyudad sang Bago. Ang ining suspetsado kilala kay Josefa Linaw, 44 anyos, dalaga. Kag nagapuyo sa sitio Beranyo, siyudad sa Silay. Samtang ginkilala naman ang biktima nga si Leonila Tubal, 67 anyos. Kag pumuloy naman sa Purok Ramos, Barangay Talok, siyudad sang Bago. Nagwa sa investigasyon sang Bago PNP samtang nagapamalaklo ng biktima upod sa yasning apo, ginakuot sa suspetsadong yasning bag. Gilayon nga nakabaton sang tawag ang kapulisan kag responde nga gilayon natakpan ang suspect kag yara ang yasning bag o kunyara sa iya bag ang kahita sang sining biktima nga may unod nga 1,810 pesos. Ditinido na karon na ining sa suspetsado sa Bago PNP. Pilaso naman ang isa ka lalaki matapos nagpanghangkat sang away sa Hacienda Medalla Purok Daisy, Barangay Kalumangan, siyudad sang Bago. Ang biktima ginkilala kay Arnel Vergara, 45 anyos, kag residente sa Purok Mabinuligan, Barangay Maaw. Samtang ang sospetsado ginkilala naman kay Roger Moya, 51 anyos, residente sa San Gabriel Subdivision, Barangay Balingasag, tanan sa among siyudad. Sa investigasyon sang Bago PNP, si Moya nagakatulog sa ila quarters sang ginkantuan ni Vergara kag ginhangkat sang inawaya. Naglalisay pa ang mga ini tubtob nga ginwasay sang sospetsado ining si Vergara igo sa nagkalain-lain nga bahin sang lawas nga karon pa dayon ginabulong sa hospital. Si Moya ang ginaresto naman sang kapulisan. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:11. Network repairs sa mga telcos kag internet providers ginapauntat sang National Telecommunications Commission. Samtang 24 ka banwa kag 4 ka syudad sa Pilipinas ginpaidalom sa Comelec Control. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sang Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Kag sa aton mga Desisyon 2022. Ang pinakakomprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Aksyon Radio Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones.
Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada issue. Ikaduha, kibalua ang mga issue o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, issue kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime. Okay, sa atong dira nga mga naga-monitor ya sa Facebook, follow, like, and share lang kita mga ka-action sa aton nga FB Live. Ha? Ano ko namin isang combination to, no? Black and yellow. Black and yellow, black and yellow. May Kanta ka mo na. Yung istorya. No? Sa ako niya, decision 2022, mo naka-decision ka na? Wala pa. Wala pa. Sa Lunes pa. Lunes pa. Sa Lunes ka pa yung madesisyon. Dennis Richard Timoro, ma'am. Ako may listahan ako ya. Wow, very good. Pa-photocopy. So kung gusto nyo nga malakip sa listahan ko, tawag lang Ay, amo na. Amo na. Tawag lang sa akong GCash number. Ako nang mo na ko listahan ko ya kay hindi na na maislan. Uy. Alex Fuentes, morning man. Para hapos ko lang magbuto sa niden, no? Oh, kadasig na lang. Oo, pag-abot ko yan, may number pa ko mo. May number pa ko sa akon nga butuhon. So, hapos ko makita number kaya hindi nga na alphabetical. Alphabetical, no? Oo, alphabet. Ako nang magluwas sa party list. Oo. Yung party list, sama ng butuhon mo. Sama-sama. Numero gid, tandaan nyo gid, ha? Numero. Alex Fuentes, Liwat Morning. Lea Morales Berida. Ray Flores Barrioga, kay Connie Laparan. Sa Laparan Labaniego kay Isparesya family. Sa Pandanon Manigyapon, DSB. Faustino Capilo Navarro Jr. Athea Kimeriman, Helen Esco Sareta. Watching from Murcia. Donnie Nauba from Cavite. Anong nauba? Apelido yun na iya. Ang pilido, abi ko may nauba. Hindi ka nablay mo ganda abuso daw ay man sa mga Hilabot. Wala may hilabot. Halong kamutanan dira mga pikitaan ay. Si Ma'am Van Mayo dira sa may Minnesota. And Dr. Doc Mac Mayo. Good afternoon dira sa inyo. Yes. Maninoy ko da, Juan Bolgalio. Yes. Kag kay Maninay Alma Alvarez Galio. Thank you so Sa much RG for Boys. watching. Ara, watching sila. Ano? Oh, watching gede kay ho. Aho. Wow, grabe ba? Gina Macapasientos. Happy birthday ko no kay Mami M, siling ni Dennis. Yes, in behalf of Kagawad Ems, thank you so much. Melili Oligo. Good morning! Sige, go. Ma'am Ho, malamin naming agaman kay Herna Rose, querido. Good morning, mga idol. God bless us. Thank you so much. Sa being office na sila. Alright. Married. Mga kabla mga financial assistance, mga lubo, mga ospital, lubong, mga muna, nasya na da. Perfect. Nakatumo da. Ma'am Herna Rose, querido. Good morning. Ma'am Mary Jane Supersticioso Beatrizola. Grabe ya ba? Mary Jane Supersticioso Beatrizola. Good morning. Siguro yawan, pinasusulat sa ngalan niya sa grade 1. Oo, bala, labi na ganyan. I will not do it again. I will not do it again. Marriage. Damo ngalan. Kay F. Smart Dia Salcedo. Good morning from Tanza, Cavite. Ang aga. Kay Dina Magbato Malabago, kag Teresa Linakayaw.
Jinky Dialagdon, Miss Jinky, good morning. Yes, Mo. kag Dialagdon family, dira sa may Banuasan DSB, Mama Lolit, kag Papa Joe. Oh, sige, kag si Kirina Villaflor dira, no? Si Baby Villasor, morning man. Good morning. Kay Ma'am Jean Hesulgon, dira sa may Banuasang Valladolid. Deb's Mango Stand. Yes, Hapit kay kamo da permi. Kag Jean Ignacio. Sa Andoys. Andoys, kag dira sa tupad ng Dan Duran, sa Dan kay Duran. prima ko da Lorena Duran. Good morning. Yes. Duran Kan diin na lang yung Duran. Laptang lahi na mo. Tang ramag yun. Ramag. Actually, jutay lang kami. Hindi mangit kami. Not that much. Bo. Pero hindi man endangered species. Hindi kami endangered species. Ano? Ka-flourish kami. Good. Because we go and multiply. Bo. Very good. Sabi mga taga-sagay pa na kami mga printed. May Sabi ay, na. taga-kaliling da. Pwede ka gigalik ka padlagan, governor. Siguro, hopefully. Hopefully. Sa kay Chayminya dira sila ni Helen sa may Kaliling, good morning. And why mo mag-greet kapon si Vice Governor Jeff Ay, Ferrer sa Ay, birthday nag-text niya. ko sa iyo. Nag-text ka sa iyo. Yes. Sige. Belated happy birthday, Vice Governor Jeffrey Ferrer. Yes, kahapon ina nga adlaw, May 6. Yes. Mo nagling birthday kahapon. Nag-greet mo ko to kahapon sa iya. Super great man ko. Sige. Thank you, Dan. Na. Thank you, Dan. Mo na hiya sa bat. Tono. O text man. Ikaw lang butang tuno. Doon nabatian ko lang. Namatian mo daw. Amo ko na yung wild imagination. Kaya Correct. Paras basang bisan wala ako sa bye-bye! Dako ang kuha mo ang tuno, be. Yes. Na makuha mo gid ang tuno. Okay, na mabatian ko pala. Ang kuha gis na makakuha isang tuno si Aksyon Dorel. Yes, kaya tiara siya mo. Abi ko kung duway mas lagaman, gali kay kapamati sila. Oo. Oo. Bye-bye! Sana all. Sana all may bye. Bye. Sana all. Sige. Kag sino pa? Dira sa kay Jean Buarom sa Bago City. Good morning dira mare, no? As ka namin isang feeling kuno siling Miss Jinky nga wala pa ko ka-send sang greetings ko nag-greet na ko ang family. Yes, of course, Ma'am Jinky. Because we yes. love you. Because we love correct. you. Kuan kuno stay safe sa sining election because makapuyan gid kamo sa coverage. Yes, of course. Sige Karon lang. ganis ma-start na eh. Kay may coverage na karon sang kuan eh sang mga meeting di abanse. Yes, Oo, medyo kuan nang Start early. Sige lang, kiss alang man ni. Naandad na kami. Bongga ko nung thank you guys sa stars sa padala ni Miss Jinky. Yes, thank you so much, Ma'am Jinky. Bongga ko nung imong OTD. Sino gambal? Si Ma'am Van. Amo na siyang isa ko sa mentor sa... Pablani ko ano ang may balahibo sang kano sang Diin, doggy dan. Libo niya, buho ko na iya. Abo kaya kami nanad di kami basta black kagamon nga mga wais balay sigurado may mga balahibo na balahibo doon. sa- Ni Charm, ni Honey. Ni mga balahibo. Charm, honey, ano po yung pangalan? Ay kalipot gali sige mo nga kuno. Crop top na Crop siya. top na siya. Yes. Dako-dako lang sa panyo kung imo bahay naman. Pero may ka lang may mga bayo ano dako-dako lang sa panyo Hindi kuno. kulang pero mas bayan. Tag 20 lang niya. May tanay ko pareho si mo nga tag 1,000 kay lupot sa awas. Ang amo niya ni Aksyon Dorel, mga tag 20 lang niya. May rason eh. Yung mga 20 lang piyak mo. Kung may piyak ni 40 ni. Kung asta ni sa dalong pusod, 50. Kaya kaya mo lang niti 20 lang. ako nagligat pamaka ko puso sa 50. Sa diin? Di sa Kendreo. Oo, kita ko to. Naman nagmi bala. Oh. Gugay ko da ko na. Iko da anong. Ay, bungga. Di tag 50 lang. Okay, para magpayubo, ta may pangatag. Oh. Stand by na sa ating mga balita lokal. Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon, kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita,
Humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod. Kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Aksyon Radio Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:24. Sa retalya na sa aton mga balita nasyonal. Ginmando naman sa National Telecommunications Commission o NTC sa telcos kay internet service providers nga ipauntat ang network repairs tubtod sa masunod nga semana agud masiguro ang diretso nga serbisyo para sa maabot nga Mayo 9 eleksyon. Epektibo ang suspensyon sa maintenance work halin Mayo 4 tubtob 14. Sunod sa NTC, paagi sini masiguro ang dalayon nga telecommunication services kagwala sa untat nga digital connectivity sa election-related communications na nasambit nga panahon. Ginatugutan naman ang emergency repairs basta napahibalo sa NTV kag nahatag ang mga detalye nga kinahanglan himuon. Samtang ginhinyo man sang NTC sa Department of Public Works and Highways nga suspendihon ang mga pagkalkal halin Mayo 4 tutob 14 nga mahimo makatuga sang fiber cuts. Ginpaidalom sa Comelec Control ang 24 ka banwa kag 4 ka syudad sa Pilipinas para sa tuig 2022 nga eleksyon. Sino kay PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo, pagatutukan sa deployments ng PNP AFP kag Philippine Coast Guard ang ginpaidalom sa Comelec Control nga mga lugar. Samtang ginpahayag ni Fajardo nga tubtob Mayo 4, may 14 na ang na-validate nga election-related violence incident. Ginmando ko sa duga naton nga balita national ginpaidalom sa control sang Commission on Elections ang Misamis Occidental kag banwa sang Pilar sa Abra. Ini bangod sa mga nagluntad nga election-related violence. Sunod kay Comelec Chairman Say Damin Pangarungan, ginaprobahan sang Committee on Ban of Firearms and Security Concerns ang rekomendasyon sang Regional Joint Security Control Center sang Region 10 nga ipaidalom sa control sang Comelec ang Misamis Occidental bangod sa mga katabo nga kinagamo. Ginhimo ni Pangarungan ang pahayag para sa ceremonial send-off sa mga pulis sa Campo Crame sa Quezon City. Panumdum ni Pangarungan sa mga pulis, siguruhon nga maayo kag may matawhay ang eleksyon sa Mayo 9. Hindi pagtugutan sa Commission on Elections ang report ng elisa ng miyembro sa Electoral Board sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao para sa Mayo 9 nga eleksyon. Sino kay Comelec Commissioner George Garcia, nagpaidalom sa paghana sa mga manunudlo kag indesignar sa Election Board sa bilog nga pungsod agud masiguro nga epektibo mga ini nga magatrabaho sa ila obligasyon. Dugang pa ni Garcia, nagkuha pa sang certification ng mga manunudlo nga magatrabaho sa eleksyon sa Department of Science and Technology nga requirements sa existing nga lay kag regulasyon. Una dire, ginbulgar ni Cotabato City Mayor Francis Cynthia Sayadi nga nagprotest ang mga manunudlo sa ila lugar matapos ginaligar ginkakas ang ilang ngalan sa Electoral Board members kag ginilisan sang iban pa nga mga manunudlo. Naresolba na sa Commission on Elections kay kilala ang faction ni Energy Secretary Alfonso Cuse bilang lehitimo nga party wing sang ruling PDP laban. Sa isa ka resolusyon, ginpahayag sa Comelec Special 2nd Division nga ang pag-preside ni Presidente Rodrigo Duterte para sa eleksyon sang panibagong official kag committee chairpersons, dako nga pamatuod nga ang Cuse wing mo ang balido nga faksyon sang partido. Samtang giningadlan ang PDP laban bilang nagapanguna nga majority party para sa Mayo 9 nga eleksyon. Sa katapusan nga balita national, ginpahayag ni National Task Force Against COVID-19 Medical Advisor Dr. Ted Herbosa nga nagapabilin nga manubo sa 200 ang COVID-19 daily rate sa Pilipinas bangod sa maayong nga vaccination rate, batok naman sa virus. Sunog kay Herbosa sa piyak nga may madamo nga lugar ang ipaidalom sa alert level 2 kag may mga lugar nga nakarecord sa pagsakas ng kaso, nagapabilin na manubo nga daily rate sang pungsod. Una rin report sa DOH nga sa 15 ka fully vaccinated foreign travelers sa Palawan, may 13 nga symptomatic kag duha nagbatsyag sa mild symptoms sang Abril 27 kag 28.
Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:28. Happy birthday, anay. Greet na ko on air kay Mami Ems Aboso. Yes. Happy birthday, Mami Ems. Kagawad Happy birthday, Ems. kagawad Ems sa bosso. Karon pa kayo, ha? Karon pa gid ang 7 a.m. nga. Hasta karon sa kantahan. 11 gabi, ha? True! Standby na kita sa Aksyon Report, second portion, upod ka Aksyon Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition, upod gapon sa inyong news team. Aksyon Eden Aboso. Kag-Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, Sa Bacolod Aksyon Aksyon Radio. Radio.